Probinsya sang Antique gintay-og sang 4.7 magnitude nga linog kagabi. Si John Sala nakatutok. Alas 10:12 kagabi hinali lang nabatsyagan ang linog. Magnitude 4.7 sa diin epicenter ang banwa sang Barbaza Antique. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, makita ng epicenter mga 37 kilometros ang kalayoon sa sentro sa banwa sang Barbaza. Gintumod nga ang paghulag sang West Panay Fault ang gintunaan sang linog. Nahamtang ini sa dagat pero wala man nagresulta sa tsunami. Ilang taon man yung mapa sa medyo sa dagat sa dagat. Bali magnitude 4.7. So bisan ang iyang epicenter dira sa dagat, galing kayang iyang magnitude 4.7, hindi siya maka-trigger sang tsunami. Nakarecord sa hindi magnumo duwa ka mga aftershock sa Barbaza. Magnitude 2.1 alauna 45 kainas ang kagahon. Kag nasundan man sa magnitude 3.3 alas 2:27 sang aga. Nakabatsyag man sang pagtayog ang pila ka bahin sa reyon. Intensity 3 sa Kulase. San Jose de Buenavista kag Sebaste Antique subugban sa Iloilo City. Intensity 2 naman sa Bago City kag Intensity 1 sa La Carlota City, Negros Occidental. Nakabatsyag man sang pagtayog sa mga banwa sang Banga, Lezo kag Malay Aklan. Wala man sang direktang epekto ang linog sa iban nga fault line nga ginamonitor sa Western Visayas suno sa Fivox Antique. Samtang wala sang natuga nga halit ang linog suno sa Office of Civil Defense 6 wala man sang may na-record nga halit sa rehiyon tuga sang linog. Upod kay Cirilo Renduque, Sean Sala, 1 Western Visayas.